balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Monday yari kita sa ikalimang adlaw sa bulan sang Setyembre tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining udto? Kabayuntang nga ox lang kita sining mga inoras wala sang sablag-blag kung magay sablag ba kabudlay gid mga kaaksyon namon sa kanginan no. Sige, sa mga kaaksyon ta, welcome diri sa inyo sining palatuntunan dalon ta karon dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters plus ang aton sining mga balita nasyonal gikan naman sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kalakip man mga kaaksyon dalon taman karon ang pila ka mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang ato sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabaranggayan sa mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental kalakip man sa Oriental side. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo and Capiz, Aklan and Antique kag tubtob sa malabutan sang ato sining pagwaragwag. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mag-ainop na kita tubtob sa tagtalaunay media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters sa kinanda na kuang inyo sining aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ano mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pagpangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay dalontang balita ni aksyon na Marlon Hinavia. Ini may tanan
sa mga alkaldeho nag-site visit na sa parad ang sa plano nga pagbukas sa mga LGUs pavilion masunod nga bulan. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, trust to cashback nami man nga programa ho sang IPM CDC. Kaupod ang Bacolod City Government Center nag-umpisa na subong adlaw mga kinanglanon nga mga basura da pwede gid no masulod mo sa trust or trust can kag ipa-cashback mo ini sa pagbalik mo. Ay pertian namin nga programa niya. Sa balita sa BCPO, igabalita ni aksyon na Eric Magbanwa pamilya sang napatay nga na aksidente sa barangay Mandalagan kahapon sang kagahon kag driver sang tricycle nag-iariglahanay, no? Sa balita naman sa Nukpo, igabalita ni aksyon na John Diaz, ini may kang tanan sa apat ka mga Bacolod noon na dakpan nga nagapangawat sa Banwa sang Kawayan. Nagano po nagpatigayon sang regular drug testing. Sa balita naman kay aksyon Alvin Graba sa Patrol Apolinario Gatmaitan Command sang New People's Army may pangklaro wala kuno kilabtanan sa pagpatay kay Kapitan Danilo Dautil sang Barangay Kabkab Isabela apang may pagako sa pagpatay sa iban pang civilian. Sa balita naman sa special assignment, siga balita ni Aksyon Art Tayhupon, kapin sa 40,000 kasako sang humayho, target sang National Food Authority, Negros nga mabakal siring nga bulan sang Setyembre. Sa balita naman sa out of town sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib 39 anyos nga lalaki arestado sa bypass operation, ready na nga iga-inquest karon nga adlaw. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa area sang Calatrava kag northern part sang probinsya, ini may kang tanan sa pulong-pulong sa Barangay Blaho sang 79th IB nagasintro sa pagpakita sa mga dagway sang nabilin nga mga katapos ang Communist Party of the Philippines sa Northern Negros. Sa balita naman kay Aksyon na VJ posible sa kapersona nga wanted sa kasong murder, nakuhaan pa sang armas lutang sang ini ang ginserbiyan sang warrant of arrest sa syudad sang Himamaylan. Sa balita nasyonal naman mga ka-aksyon, filing sang COC para sa barangay and SK elections mag-umpisa na sa bulan sang Oktubre 6 tubtub 13 ning gintalan na sang Commission on Election. Kaso sang leptospirosis nagdamo pagid, nagadamo man ang nagkalamatay. Kaso sang tipdas sa Pilipinas nagdoble. Commission on Commission on Civil Defense mga kaksyon or mga CESC ginaprubahan ang reappointment sang provincial o provisional senior high school teachers. Kag Pangulong Bongbong Marcos binagon ang panindugan sang DOH kag DILG sa face-to-face face mask. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulit. Mga detalye sa ato sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay.
dugay, no? Mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang ato sining Facebook page kay tirahon tay na dugay-dugay ang mga mensahe ninyo, no? I-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page. By the way, 111 days na lang before mag-Christmas Day and 118 days before sa year 2022 o 2023 mga kakso, no? 118 days before the year of 2023 mga kakso, no? Amuna, kaglapit na lang Christmas, no? 111 days na lang nabilin. Kag Christmas Day na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, karon dugay-dugay mga kaksyon na pangtirahon taning mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon na reporters. Daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon naton nga nagapamati sa sining udto, no? May lang pag-monitor sa kay Novi Magapan, Georgia Gargasiran, Jinky de Alagdon, Gian Resicio, may lang pamati kay Crisanto Orbesta, Ira Kabansagan Inventor Talurong, Fernando Bongbong Narciso, and Lister Ray Benitez, kay Serena Grande, Shell Maha, Jenner Salditos, Pagtanak. Ay, perting apelido ba? Pagtanak. Jenner Salditos Pagtanak, no? Edmar Kilitarno Bimagapan, James Mered, sa kay Jorini Pomosino, Georgia Gargasaran, Emily Morden, and Leah Morales Bereda, Imbong Jocampo, and Herman Hel Tindes or Miliendes, no? Thank you so much, Sir Herman, no? O Jojo Aloro Esparagosa, thank you, Gid. Lian Claridad, no? Sa kay Lian Claridad. And Jovi Monares, salamat, Gid, no? Jolo Aloro Esparagosa, naman giliwa. Sige, thank you, Gid. Ira Kabansagan Inventor Talurong, thank you, Gid, no? And, dali lang ha, kay Mangita. Today, Martin Aliling, salamat, Gid. Martin Aliling. Jomong Caltorilla, may lang pagpamati dara sa Banwasang Binalbagan, no? Jomong Caltorilla. Sa kay Melvin Finyafil, salamat, Gid. Thank you, Gid. Melchor Baroca Rumbines, ga-monitor sa Hinubaan. Thank you, Gid, no? Kag sa kay Maymar Fernandez Estrella, no? Ga-monitor sa Daga High School Extension dira sa Kantina. May lang pag-monitor dira sa Barangay Daga sa Cadiz City, no? Sa Daga High School Extension. Halin sa kay Maymar Fernandez Estrella, no? And Lester Ray Benitez from Auckland, New Zealand. Armando Gabang, no? Sa Palaka, Pulupandan. Salamat, good sir. Armando Gabang. And din pa ni, dali lang. Ino Aro, Rowan, Igor, Johnny Aro. Sige, ambot ko na muna yung apelido. Ga-monitor sa Banwasang Inigaran, no? Tamiyaw lang gali si Barak sa Kandumaraw, Rak Damugida ang baboy. Si Ginny gali, Billy Diaz, salamat, Gid. Si Billy Diaz, no? From Gracia Resort sa Banwasang Manapla. Good morning lang dira sa inyo tanan-tanan. Billy Diaz, no? From Gracia Resort, Manapla. Tamdang grasya, bro, namin na da. Jinky de Alagdon, salamat, Gid, no? Herman Miliendes, ga monitor, Jerry Miliendes, sang Permits and Licensing Division, no? Or License Division sa Sagay City, no? Silay City, ni. Thank you, Gid, Ha? Sige. Okay. Kagawad Imbong Jocampo,
upod ang iya sining mga apo. Sige. Ayos. Jima Tagwan, no? And John Resisiora naman Sige Thank you, Gid. And sa kay Kenneth Valencia, salamat Gid sa panyaga, idol. Kenneth N. Valencia, no? Esterlin, family Albaran ko, no? Dira sa Alihis, salamat Gid, Esterlin. Ray Flores Mariuga sa Barangay Stefaniaga, Monitorman, and Remondo Manangkil, no? Salamat Gid, Thank you. Sige. Daligid lang mga kaksyon, standby anay. Manong balik kita sa diligid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ang napatay ni katingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos-ang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter. Naton ang Aksyon Balita. Banak Buligi. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banak Buligi. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:02 ang aton oras. Sige karon dugay-dugay may winner na kita dre sa dakop ka daog ka promo sa aksyon no Radyo Bacolod, no? Karon dugay-dugay mga ka-aksyon, karon lang dugay-dugay pa huway-huwayaan ay kag patig abasya. Sino nang winner ta subong adlaw, no? Way ko di kopya sang winner ta tawag ta dabito. Basta may ara ka ta para malawag ta. Sige, karon dugay-dugay mga kaksyon, may winner kita dre, mapatiyog kita, Rolita. Kung ano ang iasining premyo, ati ang Rolita lang na magkasabat kay ti patiyogon niya na karon ng Rolita, kag ang Rolita ang matudlo sang iasining premyo. It's either cash, gift, check, appliances, cellphone, kag rice, mga kaksyon, no?
Okay, taga ang winner naton gali, congratulations, basiga monitor da si Mary Ann Duran sang Purok Somel 1 Barangay Bata kay nani kay Action Art Tayhupon. Mary Ann Duran sang Purok Somel 1 Barangay Bata Bacolod City, kag Marilo Huntado sang St. Vincent Alihis Bacolod City. Marilo Huntado, St. Vincent Alihis, no? Pero karon si Action Dorel Cabato na, sinong nagkasaka na di subong, duwagin sila. Duwagan ni winner po, isa lang nagsaka di. Sino na dang sagwada? Ay kadua? Si Huntado. Nauna pa si Huntado, monitor gid siguro, no? Or si Mary Andoran, ang butkon nga, away siya ka palapit na yun, no? Sige, may hasta pa man 12 ni buwas mga kaaksyon ang limits, pero kung makakwa ka man lang, makakadto ka na diri, kag makapatiyog, okay na ina mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Life extension na Coffee Mix Sanay. Radyo Philippine Standard Time, las 12:05 ng aton oras, ara na si Action Alvin ta. Kay tirahon to siya, si Action Alvin, tapos mapatiyog kita, Rolita. Ay, pwerte ha. Ini may kang tanan sa sining pag-ako na kuno sang RGPC, sa sining paribagong paghimo sang aksyon batok sa kay Renato Estribillo, Rodel Noblesa, kag kay punong barangay Binaminhabok sang Calatrava. Isa ka submachine gun galitong na confess ka kahalin kay Barangay Kapitan Habok. Amuning pinaka-latest nga confirmation, no? Kay kaina ginpabutyag sang Apolinario Gatmaytan Command nga wala pa sang patod nga statement gikan sa Roslyn Pelye Command mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kantuan ng balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex ginpahayag sang Apolinario Gatmaytan Command sang New People's Army. Number 1 diri nga wala sila kay labtanan sa pagpatay kay punong barangay Danilo Dautil, matapos ginduthang sang wala makilala nga suspect tinalikdan niya Agosto 24 sa Barangay Road sang Barangay Kabkab sa Banwasa nga Isabela. Nawasunod diri kay Apolinario Gatmaytan Command spokesperson nga si Juanito Magbanwa, gin-report sa iya sang Leonardo Panaligan Command nga nakabase sa Central Negros. Wala kay labtanan ang inasiningahan sa pagpatay kay Dautil. Action Rex kay wala man sang may malaing nga record sa komunidad ining napatay nga kapitan. Pero dito sa Northern Negros Action Rex, sa pihak nga ginakondinar na sang mga katapos sang 79th Infantry Battalion ang pagpatay diri kaya punong barangay Benamin Habok sang Sitio Lower Barangay Lalong sa Banwasa nga Calatrava sa tiniligdan nga Agosto 28. And in fact gina-confirmar din ni Habok nga si alias Kajong Tapang sang communist terrorist group sa New People's Army nga nakabase sa Northern Negros, amo ang responsable sa pagpatay kay Habok. Sabi ko mga naguluwa na ni sa grupo nila si Tapang ni. Abi ko gani Action Rex nga pinaka-latest diri sa confirmation nga ilang lang li grupo ni.
lamang gali ning grupo Action Rex sa Rosjin Pilye Command. Pilye Command Action Rex, no? In fact, ginako nila nga sila ang responsable sa pagpatay kay Kapitan Habok. Dara sa Calatrava, kay sila man nagpatay kay Renato Estrebello, kaga subong man kay Rodel Nobleza Action Rex. Madumuduman mo ining duha ka sibilyan ni patay dito sa may Barangay Marcelo bala ni Action Rex. And ginako ba nila sila man ang responsable sa pagpatay kay Hajin Kasipong Action Rex. Sa diin ini siya ang ginakabig man nila nga intel asset sa militar, kag may mga kaso nga murder, kag subong man ginsalutan sa kamatayon Action Rex. Ari ang pahayag ka konfirmasyon diri ni Juanito Magbanwa. Dahil sa pagpatay sa barangay kapitan sa may barangay Kabkab, Isabela, base sa report sang Leonardo Panaligan Command, Central Negros Front, klaro nga ang NPA wala sang kahilabtanan sa pagtiro patay sa barangay captain sang barangay Kabkab, Isabela. Bahin sa kay barangay Captain Habok, wala man ini ginkonfirmar sang Roslentien Pilye Command, North Negros Front. Pero ang background sining kapitan, isa ka masupog nga intel network sang militar sa ila lugar. Nagkapaulag siya sang iya nga mga bata-bata para sa pagmonitor sa ulag sa NPA. Isa man ini siya ka drug protector sa ila barangay. Muna nga kung sa diin ang problema sang droga sa sila nga barangay, hindi ma-resolba. Bayan naman sa kay Jimmy Calibho, isa ka force multiplier sa banwa sang Kawayan, sa diin gintiro patay sa may Purok 2 Barangay Poblasyon sa September 1, 2022. Hindi kami makaatag pa sa mga komentaryo ang Okay. magluwas. Rex ang kabahin lamang sa pahayag diri. Tinga daway man to confirm nila. Maning unang mensahe ginpadala. Action Rex, ang ginpadala ko sa imo, wala lang madugay gin-forward ko sa imo. Amo to, gin-confirmar na mismo sang Rosjin Pilye Command. Sino nang sa Roslyn Pilye Command na? I-check ko kung sino ang tagpamuno diri Action Rex. Kay amo ni ang ginpadala sa atin. Check ita ni sa ilabi kung sino ning tagpamuno ni. O kag atong ambal nila nga duang patay isang pilasonto sa katapos ang militar nga enkwentro sa Giolgan to. Ano to? Pagin panginwala man to Action Rex. Panginwala ilan ni statement. Kung ilan na statement Action Rex, pero kung ang pabasihan ta si 303rd Brigade Commander, si General Pasaporte, wala to sa enkwentro. Pero te ano ang bal sang NPN eh? Ilan ni statement gamay na patay. Ano ganun ang bal nila? Hindi ginpadala ang mensahe Action Rex so far. Ang napadala lang ng mensahe amo lang niyang pagpatay diri Action Rex, no? Pagpanginwala una. Di nila ipadala ang mensahe? Base sa ibang to ginpadala, hindi sa aton di. Kabalo ka voice record na din ginapadala nila eh. Ining ginpadala nila amo ni ang number pataw? ang kay Danilo Dautil amo ni ang tingog una. Ika-duha diri Action Rex, amunti ang pinaka-latest na diri nga ginpadala pagugid lamang nga sila na ang nagpatay diri kay Habok kay Estrebello. Pero ang mensahe dito nga ginay padala nga duha patay sa militar, way ko kabaton sini nga mensahe nila. Action Rex, no? But in a way, check ko niliwat kung mayara sila kay way gid ko nila napadalaan diri sa nga sini nga mensahe. So para Action Rex ang report ng sa patrol ginadulong sa inyo sang live extension
Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. May koneksyon sa may nga kulo na manubong nga immunity rason madamo sang ginabatyag nga masakit kag hindi regular ang pagpamuhin. Ang solusyon Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Natuan tanay nga to sininga winner sa Dakop Ka Daog Ka Rolita promo sa Aksyon no Radyo Bacolod. Dari na siya subong mga kaaksyon si Marilo Huntado ni sang St. Vincent Alihis, Bacolod City. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Ayos, patiyugon ta na siya, no? Hindi siya galing patiyugon ta, kundi ang rulita, no? Si Aksyon Dorel kabatong mapatiyog sa rulita, di kag asang rulita, kag siya man mismo, no? We have Aksyon na Dorel kabato, gikan sa labis, ang Aksyon no Radyo Bacolod, Aksyon Dorel! Yes, Action Rex, may utos sa imo kag sa aton nga mga tagpalamati. Live kita diri sa Studio 2 sa Action Radio Bacolod. Sa din of course, mayara naman kita sa mag-claim diri nga listener naton nga nagdaog sa Dakop Ka Daog Ka Roleta promo sa Action Radio Bacolod, Action Rex. So makita mo dira sa live ta. Pila na edad sang imong atubang na, oh? 41 years old. Small but terrible, Action Rex. 41 diba? na. Sabi ko, 17 lang siya. Yes. 17, doon tayo lang makasiling nga minor man ang tupad mo na. Gali man, nakambal mo kay kaginahala, ikaw ang nagdaog. Sino gali gani? kay, Sino ni? 41 years old siya, Action Rex. Isa siya ka PWD. Si Marilo? Nagkapdala siya sa iya nga utod. Yes, si Marilo. Huntado sa St. Vincent Alihis, Bacolod City. Hindi gamay lang So, ang pagpanamyaw, be. Pabati ata, be. Sige, so anong mahambal mo, Manang Marilu, sa ikaw ang, nahibaluan mo nga ikaw ang nagdaog sa sining Dakop Ka Roleta, Daog Ka Roleta promo sa Action Radio Bacolod? Bulong ko. Okay. So, excited ka? Oo. Anong gusto mo nga madaogan subong sa aton? Diri nga mapapremyo, mayara kita sang cellphone, 1,000 pesos cash, 1,000 pesos worth ng gift certificate, isa ka sa ako nga bugas, kag mga appliances. So, ano diri ang ibugi na target, gid? Ina. Ano? Nindot